1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato mga pangunang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, panibagong curfew hour para sa siyudad sa Bacolod umpisa Disyembre 16, aprobado na sa sangguniang panlunsod. 320 ka mga bitaw personnel ipaidalom sa surveillance testing subong adlaw. Sa mga balita nasyonal, quarantine protocol sa bugos ng Pilipinas, plano kakason sa ikatatlo quarter sa tuig 2021. Armed Forces Chief hindi pabor sa pag-resume sang peace negotiation. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga law, Sabado, Disyembre 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Iden Aboso. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Mabigat ang araw. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Good morning, Action Boy! Kag sa tanan natin nga mga ka-action. Oh, ka-action. Action ito, kayo nakapula ka. Amo na! Good morning, Danay, sa duwa ka mga Alexes, Alex Monteza and Alex Fuentes. Uy, lalo na si Kapon. Si Alex Gani. Montesa. Oo, grabe no, na-timingan, gid. Aha. Ma-Earl, good morning. Jelian Yuri Catalogo, good morning man. R.R. Montua Regino. Rehinio. Amalia, good morning. Tadtaranay na ta. Sang? Tito Boy, kag TikTok girl ko no. Nga model sang microphone sa My Day. Nga, Ano man, TikTok girl. Katawag ka man si Action Dora. May pala TikTok ya. True. Kaya Janet Ledesma, good morning sa family Ledesma sa Galo kag Isabela Negros Occidental. Kag sa family Ledesma na lang sa San Carlos City. Good morning. Na-follow mo Action Boy? Nakita ko siya. Sakay Cory Vidaha, good morning. Matugnaw na sa Kuwait. Kasubo sa akon. Nga man, matugnaw kasubo. Hindi ba kasubo, Cory? Kay napatay yung akwan. Oo, correct. Father, condolence, no? Alindri sa amon sa Action Radio, Cory, no? Sakay Flora May, Bakuli Mirasol. Gapula ang kalangitan halin kag ina hasta subong. Amo ginaiya kay Christmas. Kay Christmas. Hasta si Action Eden gapula man, na. Lourdes Blaser. Ay sorry pag comment ko wala pa kagwa si Action Eden. That's why abiya si Action Dorel. Okay, sige. By the way, anternogid ka mo subong bayo. Terno? Medyo lang Tuk-tuk yung color ni Action Boy. Tuk-tuk yung... Alam ko sa shawls ang rust mo. Sige, si Vicente Sevillano, dira sa may check-in hotel, gaupo di sila permi sa aton Sir nga program. Vicente, good morning. Salamat yun sa pagpamate. Kag si Maninoy mo, Roberto Juan Gallo. Maninoy, ara ka naman. Grabe, wala gid ga-absent. Garatsada. Oo. Garatsada. Sana na kami maduet ni Maninay. Good. Next year, guro, makapuli di sila. Amo na yan. May plano pa itong daan nga mga hatag, mga AIDS bala? AIDS? Bulig. Sa Sabi ko, mga hearing aid. Sa mga pumuluyo. Plano gin nila nga pagkabot di, may mga hatag sila bulig na. Kung gusto niyo nga may ma-entertain sa inyo hatagan, Maninay, pwede ko. Bululigan ka? Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tag ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Aprobado na sang sangguniang panlunsod sa siyudad sang Bacolod ang ordinansa nga nagapatuman sang panibagong curfew hour umpisa Disyembre 16, tubtub 31. Sunod sa author sang ordinansa nga si Councilor Archie Baribar, unanimous nga naprubahan sang konseho ang mga ordinansa bilang sabat. Sa pangabay sang obispo sang Diocese ng Bacolod, angon sa natalana nga pagpatigawan sang Misa de Gallo o kun simbang gabi. Dugang pa ni Baribar, iningalihok ang isaman ka pamagi bilang paghatag konsiderasyon sa tradisyonal nga pagselebrar sa Paskwa kag bag-ong tuig sa mga Bacolod noon, apang wala nagakahulugan nga mangin kampante ng tanan angon sa problema sang COVID-19. Panugyan pa sang konsehal sa mga lideres sa simbahan kag sa publiko nga dapat padayunon gid ang tanan nga ako na mintinahon ang ECQ mentality sa pagsunod sa ginapatuman nga health protocol sa piyak nga napaydalom na ang syudad sa Modified General Community Quarantine. Malambot naman sa 320 ka mga personnel gikan sa Bacolod Traffic Authority Office ang ipaydalom sa surveillance testing subong nga adlaw sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sang syudad. Sunod kay Bitaw Head Colonel Luisito o Lieutenant Colonel Luisito Azebuche, posible ilay patuman ang per batch nga pag-swab test sa mga personnel. Ang panghapunan nga shift ang una nga mapaydalom sa swab test sa aga, samtang ang mga nag-duty sa una nga shift ang ipaydalom naman sa test matapos ang ila sini nga trabaho. Palayag ni Azebuche, ining ila nakita nga tikang agud masiguro nga may magbantay sa mga dalanon, samtang nagaka-opera man sila sa tikang nga ginahimo sa syudad agud matap na ang COVID-19. Sunod kay Azebuche, wala sang negatibo nga reaksyon o kun komento ang mga personnel angod sa pagpaydalom sa ila sa swab testing. Nagdangat na sa 37 ka pulis ang Negros Occidental Police Provincial Office ang positibo sa coronavirus disease o COVID-19. Sa datos sa ipalayag ni NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, isa na lang sa 37 sa ilang nagapabilin sa isolation facility. Sunod kay Donasco, halos ang tanan nga nagpositibo sa ito nakabalik naman sa ilang trabaho. Dugang pa ni Donasco, gintingwaan nila nga hindi na madugangan ang 37. Liwat nga nagpanugyan ang mataas ng panguluhan sang NOCPO sa mga kapulisan nga maghalong sa gihapon sa piyak nga nagtahaw na o kung yaran na pedalom sa Modified General Community Quarantine. Naglabot naman sa 20,139 ang kabilugan nga kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang 84 ka bagong nga kaso. Nanguna Negros Occidental sa may madamong nga bagong nga kaso nga may 29, ginsundan sa Bacolod City nga may 20, Iloilo Province nga may 17, 14 naman sa Iloilo City, kag Capiz nga may 4. Samtang 120 ang bagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 17,730 kag 7 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 584. Ang Western Visayas ang mayara sang 1,823 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa ibang banaton nga mga balita lokal, ginklaro naman ni Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team Leader Agent Bambu nga nalakip bilang ebidensya sa magbasakas ang kaso nga salakyan gingamit sa duwa sa 3 ka mga suspetsado nga nadakpan sa bypass operation sang naligan nga hapon sa Buri Road, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Bambu, yara sa sulod sa salakyan santay Michael Astorga kag Chris Angelo Abelarde sang ginpatigaan ang bypass operation. Ginpatag di Bambu nga mahimo makwa sa pamilya sa salakyan kung panugutan ini sang korte. Samtang ipahigman ni Bambu nga ginsunod dakop si Dinos Dimson matapos na kumpirmar sa PDEA set nga siyang ginkuhaan ni Astorga kag Abelarde sa supply sang illegal nga droga kag ini nagahulat sa bayan malapit lamang sa lugar. Ginabulgar man ni Bambu nga isa ka confident informant sang PDEA ang naghatag sa impormasyon nga si Astorga ang involbado sa transaksyon sa illegal nga droga. 3 tubtob 4 ka semana ang monitoring kag pagsunod sa mga otoridad kay Astorga antes ini siya ang nadakpan.
Wala man sang ideya kagin kakibot na lang ni Barangay Zone 12A sang Talisay Kapitan Martin Hueva nga nadagpan ang iya number 5 kagawad nga si Michael Astorga sa basta operation nga ginpatigayan sang PIDEA sa diin na recover ang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu. Sunod kay Hueva, wala siya sang i-question kay Astorga kung trabaho bilang kagawad ang paghambalan, bangod ginaubra sining iya obligasyon kag yara ang presensya sa tanan nila nga mga sesyon kag events sa barangay. Dugang pa ni Hueva, antes nadagpan si Astorga, wala siya sang may nabaton nga report angot sa ginaligar illegal nga aktibidad sini. Ginpahag ni Nueva nga nagkonsulta na siya sa Department of the Interior and Local Government angot man sa kaso sang kagawad kag ginabisuhan nga hulaton ng pamatbat kag kun guilty mahimo ma-dismiss sa serbisyo si Astorga. Ginpalayag naman ni Police Major Jigger Jimeno ang hepe sa Talisay City PNP nga wala sa ila listahan si kagawad Michael Astorga sang Barangay Zone 12A nga natakpan sa bypass operations ng Philippine Drug Enforcement Agency. Suno kay Jimeno, hindi makita ang ngalan ni Astorga nga may involvement sa illegal nga aktibidad sa siyudad sa Talisay. Duwa pa sang hepe, iyan naging palibot ang mga intelligence sa komunidad agud dibaluon ang estado sang suspetsado apang wala sang may nakabalo nga nagabaligya ini sa droga. Nagapati ang hepe nga posible sa bakulod nagaprigan sa among buluhaton ang suspetsado. Bangod kilala sila sa Talisay nga mga politiko. Nahibaluan, nadakpan si Astorga upod sanday Dino Dimson sa Barangay Granada kay Chris Angelo Abelarde sa Barangay Mandalagan kay nakuhaan sa mas sobra 1 milyon nga balor sa napatihan shabu dira sa may Buri Road, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal, may ginkilala na nga suspetsadong Talisay PNP sa pagpatay sa isa ka construction worker sa tuban sang Barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay. Sunod sa hepe nga si Police Major Jigger Jimeno, mayara na sila sang saksi kag handa nga maghatag sang iyan ay beloan sa pagpatay sa tigulang. Dugang pa ni Jimeno, ginahanda na nilang pagpasaka sang kaso nga murder, batok sa suspetsado nga wala ginhingadlan. Nagapabilin sa motibo o kung ang rason nga nasabaran gid lamang ang suspetsado sa biktima, bangod sa kagahod kun mahubog. Madumduman patay ining si Juliette Rosalem sang luthangon sang suspetsado sa likod, tubtob nga mapatay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kasato naman Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer. Sige, dyan ay ka. Good morning! Of course, ari na si Ma'am Vanessa Mayo. Lady in Red ko no si Miss Gorge. Thank you so much, ma'am, watching from Minnesota. And kay Doc Mayo, hello Doc, good morning. Kay Alex Monteza, sa liwat no ara siya gyapon. Tita Elsa Salazar, good morning. Your broy ni Goroy, ano man? Your Quenyol. Hello, good morning. Watching and listening from Kingdom of Saudi Arabia. Thank you so much. And of course, Ma'am Dimple Bakilar Mosquera dira sa Punong Gary, Silay City. Good morning kuno sa family Villaruel kag Mosquera. Thank you so much. Sige. Ang baling arihin niyo kuno niya kalain nga sa kolor nga tuktok ba? Yan Tito Boy, duagan ko ang kabuhi mo. Wow, duaga. Kadalong ba? Anong duaga? Coloran. Coloran. Na mo na siya. Sige. Sakay, Girly Villarias. Good morning, man. Sa family Villarias, ang Hacienda Lina, sa Banoasang Manapla. Good morning. Homa Lumena. Sakay Dion Portiliano. Kag kay Vicente Similiano, of course, salamat di ko na mabuhay, Aksyon Radio. Dory Hison, kag kay Rokia Zamora Ubera, watching from Talisay City. Rosaline, good morning man sa imo. Kelly Jelly, ari nato sining listener from USA man. Kag ginapagtamyaw niya sa tanan ng Salvadorians, no? Kag kay B-Boy Villasor. Shin Shin Barn, kag kay Manjo Arnejo, kay Christine of Corville Lobos, Erwin Gonzalez, maing agaman sa imo. Siling ni one ball niya ratsada kuno si Madam Remia Garcia. Ratsada. Ano nang ratsada? Ratsada bla sige-sige. Okay. Sige-sige bla. Sige-sige ano? Sige-sige. Kabalo ka na. Kabalo ka na sang ratsada. Oo, good. Naman sila kabla nga ratsada ang mga balita. Tingnan diga sige-sige ang mga balita. Amo na yaman ni Noy. Agree da yon. At sige. Good morning man. Sakay Rose Wenner dira sa Germany. Sakay Susan Jaime Allen dira sa may Houston, Texas. Maing agaman sa imo. Kag kay di ko na si Kwano, tanablaw. Si Maninay mo kuno niyo ga-practice na kanta. Ay, alam mo guys. Send mo na ka na sa akon kay para daw ma-blend kami bilang aduaw. Practice na ko si Maninay mo to kanta. Hindi lang medyo taas manino, ya kay gamay lang din pulungkuan ko mo. Kasi hindi ko wala malambot balahaw. Yun ang lang practice gini. Oh my gosh. Galing masiba. Ano ganito ang ginaduet na ganito, my heart will go on beyond. Ano pwede ano lang ko. Basta lang ko da. Sige basta mag-duet ganito, hindi mo ko papakahuyan ha. Malalaman mo gano'n. Cancel. Mas expectation versus reality. Wala. Kasi expect sila doon ka ano. Doon ka bongacious. Sige, okay. Sakay ang Jen Buerom, good morning dira sa imo sa Bago City. Kay Teresa Linaha Kaya, of course. Jane Baile, good morning man. Sige. Meron ka pa na? Kay Bonbon Mahilom, good morning, watching and listening from Dubai, Connection Boy. Hambali Sir Alex Monteza, palihog kuno greet sa RTC Talisay staff. Sa ila ni John Robert Ronquillo, Jane Destua, sa tanan nga Group 2B class, especially sa birthday boy, Baby Boy Dormido. Good morning kuno, madamo gini salamat. Happy birthday, baby. Baby boy. Baby lang kay para daw maisyuhan ka. Sa una gani may baby boy man kami di. Baby boy, anong pilido yung gani? Kuan ang Graba. Graba. Baby boy Graba. Kinanglan ka na ni Maninay mo voice lesson. Sige lang. Ma-voice lesson kuno si Maninay. Kinanglan ni Maninay mo voice lesson. Ma-voice lesson sila kuno anay. Ako man Basta Sir Boy ma-sponsor. Sige. Standby na kita sa aton nga mga dugang nga mabalita.
ano naman, barangay mo sa bago gani. Actually, gabangkot si Arinio, di ko nga barangay. Actually, so, nasa populasyon ko, mas mga aran ako sa barangay Lagasan. Aran ako sa barangay Lagasan. Pero, ano ko kapuli sa bago, aran ako sa Bacolod, di kapuli. Stand by! Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:21. Para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, plano sang gobyerno sa Pilipinas nga kakaso ng quarantine protocol sa bilog nga pungsod sa ikatatlo nga quarter sang 2021. Ginhimo ni Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pahayag bilang sabat sa komento ni National Economic Development Authority Director General Carl Chua nga ang pungsod ginapaabot nga magapabilin sa quarantine protocol sa bilog nga 2021. Dunga pa ni Vergere nga ang pawagi sa palas akong marasig nga transition sa new normal amo nga pabakuron ang gatekeeping components nga ginahimo sa kada local government units pareho sa pagpatigayon sang surveillance, contact tracing, quarantine facilities kag COVID-19 testing efforts. Ginapanawagan ni ang Provinciano Representative Ronnie Ong sa Interagency Task Force nga magpagawa na sang protocols kag guideline para sa COVID-19 vaccine. Sunod kay Ong, kinahanglan maplastar na sang IATF sa publiko ang kinahanglanon nga post-vaccination protocols kag guidelines kasunod sa pahayag sang gobyerno nga mga hatag sang libre nga bakuna kung available na ini sa pungsod. Dugang pa ni Ong, importante nga may komprehensibo kag systematic action plan para mapreparar ang publiko sa post-pandemic life. Iniagon may baluan na sang publiko kung ano ang lauman sa gobyerno kag komunidad. Hindi naman pabor si Armed Forces Chief General Gilbert Gapay sa pag-resume sa peace negotiations sa Communist Party of the Philippines. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Gapay nga ang peace talks sinausar sang komunista nga rebelde, agud liwat nga mapabakod kung mapabakod ang organisasyon, mag-recruit sang dugang nga miyembro kag ipadayon ang ila extortion activities. Suno kay Gapay ang milisya, hindi ako ang militar, hindi magrekomendar sang ceasefire bangod ang komunista, ginaligar hindi sincero sa ila sininga palayag. Una ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, nga ginakonsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang militar, apa ang desisyon nagadepende sa gihapon sa Presidente. Ginako naman sang IS link nga bang Samora Freedom Fighters ang pag-atake sa Dato Piang, Maguindanao nga natabo Webes ang gabi. Ginsunog sang mga rebelde ng isa ka police patrol car nga nakaparking sa military detachment. Sunog kay Abu Jihad, spokesperson sang BIFF, na puwersang ila grupo nga himuon ang pag-atake bangod sa iligal nga aktibidad sa bawan sang Dato Piang kag ang paglapta sang iligal nga droga kag makahulubog nga ilimnon. Dugang pa sang BIFF nga tubtob may iligal nga aktibidad sa banwa, magapadayon ang ila sini nga mga ginahimo. Samtang ginpahayag naman ni Lieutenant Colonel Anchovic Antillano, spokesperson sang 6th Division sang Philippine Army, wala na dalayag sa insidente ang eskwelahan kag simbahan nga malapit man sa detachment. Ginpahayag naman ni Senator Panfilo Lacson nga ang konstitusyon amo ang dapat basihan kung ang pag-akusar sa isa ka persona kung grupo nga konektado sa komunista ang pamatbatan sang kaso kriminal o kung hindi. Sunod sa senador, isa sa dako nga isyu nga kinahanglan tutukan kung bala i-criminalize ang red tagging amo nga magalapas ini sa probisyon sang konstitusyon nga ipasiguro nga ginakilala ang freedom of expression kag freedom of speech. Paatag pa ni Lacson, inarason kung nga amay layi nga nagahatag sang penalidad sa libel kag cyber libel. Una ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga ang mga ginakusahan nga komunista mahimo mag-file sang libel case sa baylo nga magduso sang panibag-o nga layi.
Sa iban pang nga balita national, hindi dapat paggamiton sa iban nga tinutuyo ang datos nga ukon makuha sa QR code sa mga establishmento. Sino kay National Privacy Commission Chairman Mon Liboro, klarong guidelines ng IATF nga mga datos nga nakuha sa QR code ang para lamang sa contact tracing. Dugang pa ni Liboro, nasaad din sa terms and conditions sa mga establishmento kag mabasahan dapat sang publiko. Patag pa ni Liboro ang datos nga nakuha sa QR code ang hindi pwede nga gamiton sa iban nga tinutuyo kag hindi man pwede taguon para sa future use. Ginanunsyo naman sa Department of Health Region 11 nga 1,252 ka health workers sa Davao Region ang natapikan sa COVID-19. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni DOH Regional Director Annabel Human nga ang mga nagpositibo nga frontliners amo naga-duty sa mga ospital kay nagatatap sa mga persona nga sa suspected COVID-19 pa lamang. Sunod pa kay Human, ang mga infected health workers ang temporaryo ginpatiner sa mga hotel para mapunggan ang pahimo paglaptap ang virus ilabi na sa ila pamilya. Dunga pa ni Human, ginhatag na ang compensation benefit sa pamilya sa mga frontliners nga napatay bangod sa COVID-19. Sa katapusan nga balita national, nadugangan naman sang 934 ang bago nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 436,345. Sa reports ng DOH, ang mga probinsya kag syudad nga naka-record sa madamo nga bago nga kaso, among Quezon City nga may 75, Laguna nga may 59, Baguio City nga may 34, Bulacan kag Davao City nga may tig 34. Samtang 148 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 399,457 kag 63 ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 8,509. Ang Pilipinas ang may 28,379 nga aktibo nga kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Happy birthday, Anay, sa kay Roland Anturin. Halin kay Rosalie Anturin na Vice Rojo. No? Happy birthday dira sa imo Roland Anturin. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita karon sa dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!